Inin Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top 10 ng mga balita subong adlaw, Disyembre 4. Mayor Albi kag DSSD magatambong sa Senate hearing angot sa peke ng mga PWD ID. Pag-download sa pondo na lang ang ginahulat para ma-release ang heya sang health worker sa Negros Occidental. Negosyante, patay sa pagpaniro sa Barangay 40 sa Bacolod. Negosyo, ginalantaw nga rason sang PNP. Pag-asa may ginamonitor nga posible mga cyclone threat sa madason nga simana. Kag sa Good Vibes, si Palay City nakakuha sang International Award. Pinaagi sa mga Iloy nga nagapaninlo sa higad sang baybay. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag-asa may gina-monitor nga posible mga cyclone threat sa madason nga simana. Sa subong, wala sang weather disturbance nga na-monitor ang pag-asa sa sulod kagwa sang Philippine Area Responsibility. Pero base naman sa tropical cyclone threat potential forecast sa pag-asa, may posible nga tropical cyclone nga maporma kag ma-low to moderate chances nga mangin bagyo nga na-monitor sa southeastern boundary e ginapaabot nga magasulod sa PAR sa badason nga simana. Inimposible nga magsulod sa northern Mindanao area. Sa subong ang shoreline ukon ang pagtabo sa mainit kag matugnaw nga hangin ang nagadala sang ulan sa eastern section sang Luzon. Sa number 9, anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palangka luyag nga dulaon ang One Hospital Command Center sang Negros Occidental Provincial Government. PHO nagsiling nga ang amo nga sistema ang ginakabig nga isa sa mga best practices sang Negros Occidental kag gina-replicate gani sa iban nga probinsya. Sa press conference sa Martes, ginsiling ni Palangka nga nagapapili bilang gobernador sa 2025 elections sa idalom sa Partido Demokratiko Pilipino nga dapat dulaon ang One Hospital Command Center ukon ng OHCC bangod ini ang anti-poor. Patag niya nga ang OHCC ang kinahanglan sa tungtion sa COVID-19 pandemic kag karon nga natapos naman ini, hindi na kinahanglan pa ang OHCC. Iya ginsiling nga dapat ang mga pasyente ang gileon nga ma-admit sa ospital nga hindi na ma-delay patugas ang referral system. May nagakalamatay na suno sa iya bangod hindi sila makasulod sa ospital. Padayo ng pagpatuman sang OHCC suno kay Provincial Health Officer Dr. Gerly Pinongan. Gindayaw gani sang Department of Health ang probinsya bangod sang pagpatuman sang amo nga sistema suno sa iya. Ang OHCC ang nagahatag sang ligwa sa pagtransport kag pick-up sang pasyente paagi sa referral sa mga ospital kag arrangements sang sini nga mga hilikoton. Sa Seal of Good Local Governance Evaluation sang DILG suno kay Pinongan ini ang ginakabig nga strength sang Negros Occidental kasubong man nakabig nga isa sa mga best practices. And in Negros, a lot of the programs are anti-poor. Ang One Hospital Command, that is only for pandemic. Hindi na continuous sa subong. What is the veracity, the necessity of still keeping that up? Nakapatay na tong tao kaya hindi kasulod sa ospital. We are Filipinos. Kita ko na alin sa PGH, Heart Center, Kidney Center, all hospitals nga public. May mga folding bed na sa igad sang ali. Biskan sa regional hospital ta. Kay kulang ang kwarto. Hindi sila kasarang magsulod sa private hospital. If I can, tunan ko, I will make hospitalization free. Actually, ang One Hospital Command, sigita na natin pina-practice, no? Because ara man na sa ato ni DC, even though ang sa DOH ganigit, load ang province because we have that One Hospital Command, so we still continue. And subong we are crafting the referral manual for the Negros Occidental, no? As a requirement for universal healthcare nga one implementation.
So we are working with the LGU sa atong CHO, MHOs, no? So gaupod kami na sa workshop together with the other hospitals man naton nga mga chief. And of course atong DRMO kay refer man sila man. And after that, ang tano namon ilibot naman namon especially to the local chief executives, no? Kaya mo na ang marching order before after crafting the manual. Ilibot ginamon para maintindihan ulit. Sa number 8, pagpatuman sang biometric facial recognition system ginapaabot nga makahatag solusyon sa masami nagakadali nga sweldo sa mga job order workers sa Bacolod. Hindi lang mangin accurate kag madasig ang pag-time in kag time out sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center karon nga na-install na ang 12 tanan ka mga biometric facial recognition devices. Ginsiling ni City Human Resource Management Office Head Irma Aguirre, integrated sa pila ka mga city departments ang biometric system gani mas mangin mahapos ang validation kag pagproseso sang payroll sa mga empleyado. Humalin sa ligad nga tuig pila ka mga job order workers ang nagreklamo bangod sang nagakadili nga sweldo. Kabahin ini sa mga gintagaan atensyon ni Mayor Albi Benitez nga mo kun nga ginpatuman ang biometrics facial recognition system. Iniagod mapaiway ang malawig na nga problema. Tuyo sa Bacolod LGU nga magluwas sa BCGC iga-install sa iban pa nga mga government offices ang biometric facial recognition devices. Kaya ang system integrated siya. Meaning after you time in, naka-integrate siya sa eventually sa payroll system. Mapadasig ang Hindi siya standalone. Ano lang standalone na particular biometric and then copy tapos print. Areas daw centralize siya. Hopefully dira makatuto. Pero for now required siya dapat may supporting document ka to prove na ma-reflect ang mga attendance. Sa number 7, mga tuwerka sang street lights sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga ginapatihan ginpangkawat ang ginapailisan sang DPWH sa contractor. Wala na sa mga tuwerka ang pila ka mga street lights sa Bacolod Negros Economic Highway o kon Banoseng nga ginakahangawaan sa mga nagalinabay nga motorista kay sarang matumba kag halinan sang aksidente. Gani ginmanduan na ni Bacolod DPWH Officer in Charge Engineer Leia Hamero ang contractor sang proyekto nga pang-ilisan ang mga ginapatihan ginpangkawat nga mga tuwerka. Gindugang ni Hamero nga mahimo hindi lang mga tuwerka ang tuyo sa mga responsable sa pagpangawat, pero pati na ang mga suga sa mga poste. Nanugyan man siya sa contractor nga ipa-welding ang mga tuwerka agud mapaiway ang pagpangawat. Nagpasalig man siya sang hugot nga monitoring sa Banoses samtang nagapadayon pang construction kag pag-develop sang dalan nga nagaangot sa Barangay Sumag pakadto sa Bacolod Silay Airport Access Road sa Talisay City. Sa number 6, illegal nga droga ang ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa number 1 drug personality sa Escalante City. Nagagwa sa investigasyon sa Escalante City PNP nga bangod sa illegal nga droga, ginpatay ang top 1 drug personality nga si Edgar Caraat sa sitio na Pungulan 2, Barangay Hunob-Hunob sang Lunes. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang hepe sa Escalante City PNP, nagakuha sila sang duga nga mga impormasyon gikan sa pamilya sang biktima. Ini para matumod ang mga armado nga nagpatay sa ila. Dugang pa sang pulis ang transaksyon sa illegal nga droga sang biktima ang nagalabot pa sa 1st kag 2nd District kag ginakabig siya nga dako nga supplier sang illegal nga droga. Sang Lunes, sang ginsulod sa mga armado ang biktima sa iyang balay kag gintiro. Ang gintunaan sang iya hinali nga kamatayon. Sa number 5, isa ka negosyante ang patay sa gintiro sang gunman nga nagaangka sa motorsiklo sa Barangay 40 sa Bacolod. Transaksyon sa negosyo kag posible utang kabahin sa ginapadalman nga may kaangtanan sa pagpatay sa biktima. Yari ang report. Kakulba kag hasta karon hindi pa makapati ang mga himata kag pati na mga empleyado sa negosyante nga si Michael Garcia
Sa natabong nga pagtiro o pagpatay sa iya sa sulod sang ginaarkilahan nga commercial building sa Barangay 40 sa Bacolod kahapon. Ginpahayag sang tiyo sang biktima nga si Benji Parar, wala sila sang ihibalo kung may nakaaway si Garcia kag kung bala may kangtanan sa negosyo ang pagpatay sa iya. Pero nanindugan siya nga nangin maayo ang pagdumala sang biktima sa mga negosyo kag pati na sa tanan nga mga empleyado. Kabayan sa mga napatukod nga negosyo sang biktima, ang computer shop, mga payment centers kag nagapangontrata man ini sa pagpatindog sa mga internet towers sa pila ka mga lugar sa probinsya. Ano ang mga pangabay na punta nga, kung daw may mo nga mga taga-anesthesia man hindi kami, wow, hindi kami natawag nga kung anong kasalanan nila. At kung parte naman sa sala, yung parte sa kung mga kung kautangan man sa kung ano, dapat sa korte, hindi kayo ikwaan, hindi ka buhay tao. Mula na tanin. Nagwa sa investigasyon sang katapos ang Police Station 6 nga posible kilala sang biktima ang nakapalag yung gunman nga nagaangka sa motorsiklo. Ginsilin ni Station Commander Police Captain Peter John Ramos nga mahimo may kangtanan sa negosyo kag posible utang ang pilalang sa mga motibo nga ila ginapadalman. Dito sa business nga interest, ginatanaw ko na natin as well as nag-correlate kita din, nag-interview kita kag pangita kita sa extract kita sa information sa pamilya. At least makita natin kung ano bitang pinaka-dalumon sa motibo. Malarpit lang sa police station ang natabuan sang krimen. Patag ni Ramos, giliyon sila nga nakaresponde pero madasig nga nakapalag yung mga suspect nga nagaangkasanay sa motorsiklo. Madali siya ang pag-respond sa aton, upon sa inform sa aton. Pero kung basahon mo ang pag-execute sa mga suspect, almost a minute lang, 1 minute, mga seconds na ganit dasig. Ginatingwaan na karon sa kapulisan nga makuha ang mga kopya sang CCTV nga malapit sa natabuan sang krimen, agud mapatod ang mga identity sa mga persons of interest, pati na ang ginakabig mastermind sa krimen. Sa number 4, dalasang panyempo karon nga nagaulan kag nagainit, uso ang respiratory diseases kag ini ang balantayan. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Girlie Pinongan, padayon ang ilang monitoring sa dengue cases sa probinsya. Pero ang respiratory diseases ilaman nga ginatutukan. May mga report sa gihapon sa COVID-19 sila nga nabaton suno kay Pinongan pero wala naman sang hospital admissions. Wala man ginaduso ang swabbing pero sa may mga makitaan sang sintoma kaangay sang ubo kag pagkadula sang panabor, ini sila ang nagamatu-mato na. May kaso man sang respiratory illness sa mga eskwelahan suno sa iya. Mas maayo nga mag-andam kag protektahan ang kaugalingon. Wala man gid kami nga nagakuan sa boga at nga mga swabbing, but for those nga muna nga may mga reports kita yan nga may ara mga COVID cases kaya di nagpa-swab sila because ang simptoma do COVID man gid, no? Especially kung nadulaan sila taste, nadulaan sila sang smell. So amo na balangkon. So far sa amon nga level sa hospital, so wala pa man kami may admit na COVID cases, especially sa atong province rin nga hospital. Ang schools balidok ga report nga damo sa mga ubo and sipon now sa Kasi schools. po kagubo, may mga cases kita yan. But not COVID. Hindi COVID. Ang iba, pneumonia, acute respiratory infection, amo man na nalaban, especially sa atong mga children. Tungod sa panahon. Sa No? panahon, amon pag-ano. So, wala man kami nag-entertain nga daw kadamo sa COVID. Sa number 3, may 5 ka mga pagbugas ang abo sa Bulkan Kanlaon kahapon. Sa monitoring sang Philippine Institute of Volcanology, sang Institute of Volcanology and Seismology, may 5 tanan ka mga pagbugas ang abo ang Bulkan Kanlaon sang kahapon nga adlaw. Kag kaina sang aga, liwat naman ini nga nagbugas ang abo. Siyam tubtob 38 minutos sa ginlawig sang pagbugas ang abo sang bulkan. May siyam naman ka mga pagtayog sa kanlaon kag naglabot sa 6,432 ka tonelada sang sulfur dioxide ang ginbuga sang kanlaon. Yara sa 500 meters ang kataason sa ginbuga nga steam kag abo sang kanlaon. Nagapabilin ini sa alert level 2 bot silingon hindi pwede makasulod sa 4 km permanent danger zone.
Sa number 2, Mayor Albi Benitez kaupod ang DSSD na talana nga magatambong sa Senate hearing angot sa mga peke ng mga PWD IDs. Magatambong bilang resource speaker sanday Mayor Albi Benitez kag DSSD OIC Alma Gustilo sa natala ng Senate hearing agud nga magpathag kag magpresentar sang tikang angot sa pagtapna sa mga natalupangdan ng mga peke nga mga PWD ID sa syudad. Si Senador Sherwin Gatchalian ang nag-imbitar sa alkalde sa tuyo nga matagaan na tensyon ang kaso sang tax leakages nga natuga sa mga nagapamintaha sa benepisyo sang PWD ID cards. Nagligad lang nga Pebrero. Sanggin parikol sang alkalde ang PWD ID cards matapos matalupangdan nga ginapang peke ang mga government-issued documents halin sa mga business permits kag pati na senior citizens IDs. Masobra isa kagatos ka mga PWD ID ang nabawi bangod peke kag iban tampered. Ginpang isla na ini sang QR coded nga mga cards sa tuyo nga ini ang hindi mahapos mapeke kag gamiton sa pagpamintaha. Isa man ka printing services ang napatod nagapanghimo sang peke nga mga government-issued documents. Ginpasakaan na sang kasong empleyado na nadakpan sa akto nga nagapanghimo sang fake documents. Si resource person mo na siya po, iti subong diri sa aton sa Bacolod daw way nakubatian na nagpiki PWD ID kay may QR code na. Sa business permit daw way nakubatian na may gapiki pa sa mga business permit kay tungod ni sang QR code. Kapag pila na inspection daw way na now massive na mga piki ng mga business permit daw ay na kami nasugatan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, sa tunga sang panawagan karon sa mga health workers nga ma-release ang ilang health emergency allowance, ang Department of Health Undersecretary nagsiling nga sa karon ang ginahulat na lamang ang Department of Health budget agud nga and management para tigayon nga ma-download ang pondo. Sa Negros Occidental nga health workers gikan sa siyam ka mga district hospitals kag may pipilaman gikan sa Provincial Health Office ang tubtob sa karon nagahulat nga ma-release ang ilang heya. Sa kabilugan may 202.8 million pesos ang ginapaabot nga ma-release nga pondo para sa sining mga health workers nga nagserbe sa tion sang COVID-19 pandemic. Sa interview sang katapos ang media kay Department of Health Undersecretary Mary Ann Maestral, ginpahayag sini nga sa bahin sang probinsya kag sa regional DOH ang tanan nga papeles ang tigayon na nga na-comply. Mismo si Provincial Health Officer Dr. Gerly Pinongan ang nagsulat sa kay DOH Regional Director Dr. Adriano Subaan para mag-follow up. Sa tunga man sa nagagwa nga fake news patag ni Maestral, may budget na nga napain para diri ang mga papeles nga kinahanglanon nga na-comply naman kag initanan ang yara na karon sa DBM. Kung saan ugid nga ma-download ini ang hulaton dugang panya. Hindi man lamang ang Negros Occidental ang nagaatubang sa mga problema kundi ang iban pa nga mga probinsya. Kung may mga health workers nga gikan sa mga LGU ang natigayon ng narilisan sang pondo, ini mga jutay lamang sila kag base sa sistema, mas madasig ang pagproseso sa ila kung ipaanggid sa mas dalag ko o kung sa mas may madamo nga personnel. And we have the same problems. Pero there's another na nag-circulate na fake news, no? Na pag-end ko na of this year, wala na. Yeah, so, no. Last year, nag-circulate man na sa December. If you can remember, December 2023, we had the same issue circulating. The budget was already, ang checklist approved na. The paperwork is done. Gahulat lang kita sang download. Kung may saan number na, ang in charge sa regional office promised me to do the voucher right away. Kag sa Good Vibes, si Palay City nakakuha sa International Award
pinaagi sa mga Iloy nga nagapanilo sa higad sang baybay. May report si Romeo Subaldo. Bago pa lang butlak ang adlaw, patapos na sa pagpanglimpyo sang shoreline sang Poblacion Beach ang ini nga mga Iloy sa Barangay 5 sa Sipalay City. Samtang ang ini nga mga kalakian masako sa pagbutong sang net nga nagaunod sa mga isda nga ila nakuha. Sadto anay, ang ini nga mga Iloy nagahulat sa pagbalik sang ilang nga mga mister gikan sa baybayon pero subong may ginakasakuan na sila. Katapos sila sang Lakbayon Women's Beach Cleanup Volunteer Project sa lokal nga panguluan sa Sipalay City. Ang mga nabilin nga mga plastic wrappers sa mga junk food o kung botelya sa mga ilimnon ang gakaabtan nila kung aga. Ila botilya pasiyo sa ilang longnik ari lang di kakabilin. Sa mo nagrimos? Oo. Kadaga? Kun aga mga panit sa ilang cheese curls, panit mga juice nga ginapang chaser guro na nila. Amo na dito amo ka pujutan oh. Si Adelaida Ombion, 24 na katuig nga nagaupod sa pagpanilo sang higad sang baybayon. Nakahibalo na siya kung paano paigoon ang iyang oras sa pagprekurar sa mga kinahanglan sang iyang mga estudyante kag sa pagpanilo sang higad sang baybay. Panimalay lang gid sir. Sa baray lang. Sa balay lang. Ga-assist sa kamister, Yes. sa kabataan. Sa kabataan mga estudyante. Oo. Pero sang nagsugod na kami sang lakbayon, gin-divide na namon oras nga may time kami sa lakbayon, may time man kami sa panimalay. Nakaya man lang. Kaya sir, kaya lang. Si Marlene Gilhon naman, single mom kag may 4 ka mga kabataan kag may 1 ka PWD nga bata. Mga napulo na siya katuig nga nagaupod sa lakbayon. Bisan paano, ang makuha nila nga monetary incentive ang dako nga bulig nga makapiyan-piyan sa matag adlaw. Nagarakit-rakit sir para ka-survive. Oo. Nag-assist sa agent sa mga ilang appliance center. Oo. Amo na. Amo na lugang mo. Oo. Subong niya. May uma, amo na. Galing kay kung kisa, rigad, abtan bagyo. Ang bagyo gani pinakakontra sa palangabuhian. Oo, sabi. Labi na gid kun matimingan bisamon nga alang-alang sa amon nga panguma. Nagdigad sa pag-abot sang hiner, daw nagamugi, nagaano gid. Ang ako nung maiti medyo nabalda. Kumay mo pa na no. Oo. Tinabalda. Oo, nabalda. Bungod sa sini nga pagpaningwa sa mga Iloy, nangin second placer ang Sipalay City sa 2023 Green Destinations Award sa Thriving Communities nga category. Sunod sa Tourism Officer sa Sipalay City nga si Jeric Lacson, sa simple nga pagpanilhig sa mga Iloy, nakahatag ini sang dungog sa Sipalay City, kaag nakabulig pagid palambo sang ilang nga turismo. Di mo ma-imagine nga sa pagpaninlo lang nila, no, nga sige-sige for 24 years for consistently nga pagpaninlo, nakahatag award dungog no, sa Sipalay. Ang simple acts nila, no? Simple acts nga consistent. For pila ka years mo na ano gid kabuligid sa Sipalay. Tungod man sir sa pagpaninlo nila, ti mo na na-boost ang tourism kay since clean ang beach, no? Na-maintain ang cleanliness, viable kita for tourism activities. Subong, may masobra na sa 2,000 ka mga Iloy kada aga ang nagakadto sa higad sang baybayon para magpanilo. Nasuguran hindi bilang isa ka volunteer work tub-tub na tagaan sila sang incentive sang LGU para makabulig sa pang-adlaw-adlaw. Gani sa kada pagkadto mo sa beach diri sa Sipalay, hindi ka na makibot nga well-maintained ini. Kay man, may mga Iloy nga naghahatag sang oras para mapasiguro nga ma-enjoy mo ang imo experience sa ilang matinlo nga baybayon sa sulod na sang 24 katuig. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop, shout out kay Ma'am Gloria Bantigue, kay Sir Neni Grande, watching live sa Linsa Integrated Farm sa Barangay Inulingan sa Moises Padilla. Subong man kay RH Tata, Benji Berlas, Lindol Sunyo, kay Ma'am Maricon Valladores, watching from Fairview, Quezon City. Kay Kane Aparicio, Jocelyn Loquero, nagalantaw from Hong Kong. Kag si John Soberano, may reaksyon no, angot man sa One Hospital Command Center ang iyang luyag na dulaon ining down payment sa mga ospital. Kag amayad to ang top story subong adlaw, tubtubwas, ako si Nico Delfin.